Mauturan ko ay Kristo, yung atong mga ediciones para sa pagsaulog naton sang anticipated Mass sa ikatatlong nga Domingo sang Quaresma. Para sa kalag ni Michael Angelo Capadocio, halad ni Nilida Tamises. For the souls of Jeffrey Capauan, Wenceslao Capauan, Dolores Capauan, Estrella Pison, Josefina Pison, Cagdolia Herondiano, offered by Lala Capauan. For the souls of Stanislao Pison, Kag Gertrudes Pison, offered by Verlina Pison. For the souls of Rosario Yudelmo, Primitivo Capauan, Kag Isidro Yudelmo, offered by Rhea Capauan. Para sa kalag nanday Armando Tabuyo, Fernando de la Torre, Amparo and Mauro Malan Sr., halad sang Malan kag de la Torre family. Prayer for the soul of Lolita Sayo, offered by Edith Tabirao. Para sa kalag nanday Ramiro Gunay, Erne Pojeda, Ernesto Pojeda, kag Early Pojeda. Para sa kalagnanday, Teresita Balansag, Rachem Halbrena, Rodolfo Gunay, Amparo Gunay, kag Cristina Gunay. Thanksgiving is offered to Carl Vincent Escarrera on his birthday on March 7, offered by Escarrera family. Thanksgiving is offered to Sala Feliz Ramos on her 7th birthday today. Prayers for fast recovery, offered by Ramos Gamarcha family. Thanksgiving is offered to Edmore Joseph Tabirao for passing the NAPOLCOM exam. Thanksgiving is offered to the Ledesma family for all the blessings received and good health. Kaya sponsors naton, Mr. and Mrs. Joel Hotay and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Lydia Kamangunan and family, Miss Cindy Tabirao and family, Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family, Mrs. Evelina Salem and family, kag Mr. and Mrs. Judith Tabuyok and family. Sa aton Ebanghelyo, ginapakita nga si Jesus wala masadyahi sa pagtuluhan nga tubtob sa hambal lamang, kag kulang sa buhat. Gintinluan niya ang templo sang Dios sang mga tao nga nagahimo sini subong balaligyaan, indi balay palangamuyuan. Apang gintudlo man niya ngang iya lawas amo ang matuod nga templo sang Dios. Paagi kay Jesus kag dira sa iya makahatag kita sang putli nga pagsimba sa Ginoo nga aton Dios. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres.
Palihog magtindog ang tanan. Upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sang Amay, sang Anak, ug sang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Agud na mangintapos kita sa pagselebrar sining Santos nga misa, kilalahon naton anay nga aton mga sala. Tanan, nagakonfess Confessar ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kinakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga iles kag mga santos. Kag sa inyo mga utod, ikampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mahagahom kag sa napatawad na aton mga sala. Tuytoy ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Mga muyo kita, O Dios, ikaw ang ginhalinan sang tanan nga kaluoy kag kaayo, imo ginpakita sa amon nga ang mga sala makapatawad paagi sa pagpuasa, pagpangamuyo kag pagbuhat sang kaluoy. Pamatii kami nga sing mahigugmaon samtang kami nagatuad sa amon mga kaluya, kag kun kami ginabugatan sa pagkilala sa kasalanan, bayawa ang amon tagipusoon
nga may pagsalig sa imo kaluoy. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Hesus Kristo, imo anak agamon Ginoo, nga nagakabuhi kang nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro sang Exodo. Ang Dios naghambal sini nga mga pulong. Ako amo ang Ginoo nga imo Dios, nga nagdala sa imo pagwa sa Ehipto. Sa diin ulipon ka. Indi ka magupot sang iban nga Dios luwas sa akon. Indi mo pagamiton sa wala sing pulos ang ngalan sang Ginoo nga imo Dios. Kaya ko magasilot sang bisan sino nga magagamit sang akon ngalan sa wala sing kapuslanan. Dumduma ang adlaw nga inog pahuhay, kag pakabalaana ini sa Ginoo. Tahurang imo amay kag iloy, agud nga magkabuhi ka sing malawig sa duta, nga ginhatag sang Ginoo nga imo Dios. Indi ka magpatay, hindi ka magpangin babayi o kung magpangin lalaki. Hindi ka magpangawat. Hindi ka magsaksi sing binutig sa imo isig katawo. Hindi ka magkaibog sang balay sang imo isig katawo. Hindi ka magkaibog sang iya asawa o kung sang iya ang mga ulipon, sang iya baka o kung sang iya asno, o kung sang bisan ano niya nga butang. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, yara sa imo ang mga pulong nga naghatag sang kabuhi nga dayon. O Ginoo, yara sa imo ang mga pulong nga naghatag sang kabuhi nga dayon. Ang kasuguan sang Ginoo himpit, nagahatag ini sing bag-o nga kabuhi. Ang mga sugo sang Ginoo masaligan, kag nagahatag ini sing kaalam sa mga nakulangan. O Ginoo, yara sa imo ang mga pulong nga naghatag sang kabuhi nga dayon. Matarong ang mga pagsulundan sang Ginoo, kag ang mga nagatuman sini malipayon. Matarong gid ang iya mga sugo, kag nagahatag sing paghangop sa hunahuna. O Ginoo, yara sa imo ang mga pulong nga naghatag sang kabuhi nga dayon. Ang pagsimba sa Ginoo maayo, magapadayon ini sa walay katubtuban. Matarong ang mga pagukom sang Ginoo, wala ini sing may ginapasulabi. O Ginoo, yara sa imo ang mga pulong nga naghatag sang kabuhi nga dayon. Halandumon pa sila sang sa bulawan, bisan pa sang pinakapuraw nga bulawan. Matamis pa sila sang sa dugos, bisan pa sang wala simbog nga dugos. O Ginoo, yara sa imo ang mga pulong nga naghatag sang kabuhi nga dayon. Pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga utod, ang mga Hodeo nagapangayo sing mga milagro, kag ang mga Griego iya nagapangita sing kaalam. Kami amon nagawali na hanungod kay Kristo nga ginlansang sa krus. Ini nga balita kontra sa mga Hodeo kag kabuangan para sa mga Hintel. Pero para sa mga tinawag sang Dios, mga Hodeo o kon mga Hintel, si Kristo amo ang gahom kag ang kaalam sang Dios. Kay ang kabuangan sang Dios mas maalam sang sa kaalaman sang mga tao, kag ang kaluyahon sang Dios mas makusog sang sa kusog sang mga tao. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Tungkol sa
gugmagid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak, ang tagsa-tagsa nga magtuo sa iya may kabuhi nga wala sing katapusan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagahilapit na ang piyesta sang Paskwa sang mga Hudiyo, gani si Jesus nagpa-Jerusalem. May nakita siya nga mga tao dito sa templo nga nagabaligya sang mga baka, mga karnero, kag mga salampati, kag ang mga manugbaylo man sang kwarta nga yara sa ila mga lamesa. Naghimo si Jesus ang inughanot nga lubid kag iya ginpanabog ang tanan nga mga sapat pagwa sa templo, ang mga karnero kag ang mga baka. Ginpamalaskad niya ang mga lamesa sang mga manugbaylo sang kwarta, kag ginwasag niya ang ila mga kwarta, kag ginmanduan niya ang mga manugbaligya sang salampati. Kuhaan ninyo ina diri, hindi ninyo paghimuang nga balaligyaan ang balay sang akon amay. Nadumduman sang iya mga gintuton-an nga ang kasulatan nagasiling, ang akon kabalaka sa imo balay o Dios, nagadabdab sa sulod nakon subong sang kalayo. Ang mga pangulo nga mga hudsang mga Hudiyo nagpamangkot sa iya, ano ba lang nga milagro ang imo mahimo sa pagpakita sa amon nga may katarungan ka sa paghimo sini? Si Jesus nagsabat, gubaan ninyo ining templo sang Dios kag sa sulod sang 3 ka adlaw patindugon ko iniliwat. Namangkot sila sa iya, ini nga templo ginpatindog sa sulod sang kapatan kaanong katuig, kag patindugon mo bala inis sa sulod sang 3 lamang ka adlaw? Pero ang templo nga ginasiling ni Jesus amo ang iya lawas. Gani sang nabanhaw siya, nadumduman sang iya magituton-an nga ginhambal niya ini. Kag nagtudlo sila sa kasulatan, sa mga pulong nga ginhambal ni Jesus. Sandito si Jesus sa Jerusalem sa piyesta sang Paskwa, madamo nga mga nagtuo sa iya, sang nakakita nila ang gamhanan nga mga buhat nga ginhimo niya. Pero si Jesus wala magsalig sang iya kaugalingon sa ila. Tungod kay nakilala gid niya sing maayo ang tanan nga mga tao. Wala ni sing kinahanglan nga sugiran siya nahanungod sa mga tao. Kay nahibaluan gid niya kun ano ang yara sa ila tagipusoon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga utod sa sining ikatlong nga Domingo sang Kwaresma, ang aton Ebanghelyo nagapakita sang pagpangakig ni Jesus sa mga tao bangod kay ginhimo nila nga balaligyaan ang templo ukon ang lugar nga palangamuyuan. Sa sinila nga bahin nga mabatian naton nga Ebanghelyo nga kung sa diin si Jesus nagpangakig. Kag ining iya kaakig nagagikan sa iya nga ayhan pagtudlo sa mga tao sa sadtong nga tion sa pagbutang sang nagakaigo nga pagtahod sa balay palangamuyuan, no, amo ina, no. Pero sa aton pagpamalandong subong
lantawon pagid naton kung ano ang pwede naton mapamalandungan. Ang rason nga nagpangakig si Jesus. Ayhan, ang isa pagid ka rason maluwas sa disrespect, no? Wala sang pagrespeto sa lugar pangamuyuan sa mga tawo, nagabaligya, sang salampati, nga ayhan, kung lang taon nimo, angot man ina, no? Kay nagabaligya na sila, kay amo na ang i-offer, no? Sa templo. Dumduman ninyo si Mama Mary kag si Joseph, gin-offer nila si Jesus, no? Ang kandilarya, no? Ang paghalad, no? Kay may upod din na, kung ihalad nimo ang imong nauna nga bata nga lalaki sa Dios, no? May ihalad ka upod sina, no? Amo to ang description ang salampati, no? Tikon ang pamilya, no? Do parehas man sa aton di, no? Kalkada kandila, kay way kadala kandila. Tikon sang una to, no? Maway ang pamilya, mahal sila sang ila anak, wala sila sang dala nga salampati, kay dala ina sa requirement, di mabakal na lang dira sila, no? Para ihalad nila, no? Kagang iban pa, no? Ang mga dapat ihalad, no? Pero nga anang akigit si Jesus, maluwas sa disrespect, no? Gusto ni ipakita ni Jesus kag i-remind sa mga tao sa sadtong tion, sa iya nga tinion, nga mo ini. I-remind niya nga ang tanan nga mga ritual nga ginahimo nila dapat nagapamaayo sang ila kaangtanan sa Dios kag sang ila isig katawo. Kay basi nga sa ila tuman na ang pagtuman sang ritual sa sagwa sa external nga bahin kag ma-feeling ka na nga ti okay na to, nakahalad nakuto, nagbakal pa to gani isang 2 ka bilog nga salampati nga gin-offer. Pagkatapos siya halad, okay na, no? Tapos na, no? Pagpuli niya, no? Damukulay sila sang iya asawa. so amo na ang gusto ni emphasize ni Jesus, no? Sa sadtong mga tao. Maluwas sa disrespect, which is very important. Ang pagtahod sa lugar pangamuyuan. Isa pagit nga gina-emphasize ni Jesus nga ang inyo ritual nga mga ginahimo sa adlaw-adlaw nga tanan dapat magpanalupsop sa inyo adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Kung may mga debosyon kamo, ipakita niyo ina sa aksyon, no? So kung sa ron, amo ina ang pagpanilag ni Jesus, kay balaan ni Jesus ang tagipusoon sang tanan nga nagakadto didto, no? Sa katapusan nga bahin sa aton ebanghelyo, no? Wala na si Jesus nagpamangkot sang ila tinutuyo kag sang plano nila nga ikuanon si Jesus kundi bangod kay balaan ni Jesus ang ila tagipusoon. So ang tanan balaan sang Dios ang aton tagipusoon. Kung sayuron ang tagipusoon ang ginalantaw sa aton, hindi kon pila ka bilog nga salampati imo dala sa offering, no? Kundi ang imo tagipusoon. Kung sayuron ano iniya ang pwede naton mapamalandungan sa sining panahon sang Kwaresma, no? Naton, no? Butang naton sa aton paino-ino samtang nagabuhat kita sang aton mga buluhaton nga external sa sining panahon sang Kwaresma, no? Kung dumdumo naton sa sining panahon sang Kwaresma, madamo kita sang pwede nga mahimo nga mga makabulig sa aton pagpangamuyo, pagpagpamalandong. Nagabia crucis kita, no? May mga iban pagid nga nagabisita iglesia, naga-attend sang Triduum, no? Kagon ano pa dira, no? Pero katulad sang pag-remind ni Jesus sa mga tao during that time, gina-remind man kita subong nga ang aton nga mga external nga mga ginabuhat dapat latom ini sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Ila binagin sa aton relasyon sa Dios kag sa aton isig katawo. Ti Pader, ano ang pwede naton nga talaksan o kunlantawon naton? Di bala sa sining Kwaresma, sa kada Kwaresma may 3 kita nga ginabuhat gid nga ginalantaw nga ayhan pwede naton buhaton, no? Tawag sina sa in English 3 pillars of Lent, no? Ang 3 kahaligi sang Kwaresma. Ano inang 3? Pagpangamuyo, pagpuasa, kag paglimos. No? Almsgiving.
no? O kung paghatag sa mga nagakinahanglan. Okay. Ti amo ina ang pwede naton lantawon, no? Basi nga katulad sang mga tawo sang time ni Jesus para sa ila bangod kay nagakadto na sila sa simbahan, naka-offer na to sila sang gibakal nila nga sa lampati, okay na. Pagpuli nila pag gusto na sila kung maano sila. Kay naka-offer na ko tuya mo, no? Pero daw basi amo man ina ang aton balatsakon kag i-check man nato, no? Hindi naman kita yung magtulok sa kung ano man sila, no? Ang aton lang yung personal, ang aton lang yung tagipusoon. Kaya kung isa madakpan man naton mo, dalaman ko da. No? Nakarosaryo na ko, okay na ni. No? Pero ang imo nga relasyon sa Dios, kag sa imo isig katawo, ang imo balagin buhat nga pagpangamuyo, ang imo balagin buhat nga pagpuasa, ukon ang imo nimo nga paglimos, ukon pagbulig sa imo isig katawo, nagpabaskog bala sang imo kaantanan sa Dios, kag sa imo isig katawo, ukon basi nga ginbuhat mo ina para nga maka-look down ka sa iban. Why siya nagpangamuyo? Pangamuyo ko yan. Why siya kapuasa? Bernes ang San Otto, nagkaon ka sang karni, ako yawa ay. Nagbuhat ka lang sina para nga makapamantay ka sa iban, chikon mo na. Basi nga, amo pa na iya ang makapahamulag sa imo isig katawo, bangod kay nangin bugalon ikaw, no? Amo man na bla, no? So mga utod, amo ini ang ginaremind ni Jesus during that time sa iya isikita sa mga tao dito. Kag amo man ang ina-remind naton sa kada isa sa aton. Sa sining panahon sang Kwaresma nga may ginabuhat kita nga mga external nga debosyon naton sa sining panahon sang Kwaresma, ini bala baskog sang aton kaangtanan sa Dios o kon sa aton isikatawo o kung nagapahamulag sa aton sa Dios o kung nagapahamulag sa aton sa aton isikatawo bang nangin bugalon kita. For example, no? Pagpuasa, no? Kung di ka paiway ikaw, no? Karon, langas-langas istorya, no? May ang isa ka hold upper, no? Nang hold up siya, no? Siling niya hold up. Ang gin-hold up yan, mayo man ang gin-hold up, naghatag kay paraway gamo. Ginhatag niya ang tanan niya nga gusto sang hold upper, no? Paraway gamo, kag wala. Okay. Nagdugang pa ang gin-hold up sang para nga maayo nga panimuot sa nag-hold up. Sige preti, ari po, ginkuha mo na ang akon kahita, ari. Ginkuha mo na ang akon nga mga senior citizens card, ari. Ang akon nga mga sinsilyo, ari. Ang akon nga ginahuluhuktan diri nga mga nga gintago ko nga ang sing-sing sang akon lula, ari. Okay. Prosling niya may ari pa ko di sa likod, no? Ti prosling ko, ay duha kita manigarilyo kita anay. Okay. So maayo nga gin-hold up ta sa akin hagad yung pang nag-hold up sa emang nagrilyo. Sila isang hold upper. Sige sir, pasensya lang git. Kwaresma subong, wala ko nagapanigarilyo. Nagapuasa sa kuno mo. Di ba? Pero nang hold up siya. Mga utod, no? Mga tinion yung kung sa diin, wala nagaangot, no? Ang aton nga ginabuhat, yung mga external nga mga ritual, sa aton wala naglatom sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, no? Kaga amoy na, no? Wala man kita hindi kita sa agad ka marites sa iban, no? Kundi nga ang aton nga kaugalingon, no? Example, samtang gabi crucis kita ginahalad naton sa aton mga palangga, no? Kag kun kaysa madakpan naton kaugalingon na may nakita kita tuya nga way nagabi crucis, nagasiling ka na, kundi mas mayo ko ya siya kay nagabi crucis ko ya siya wa ay to, no? Pero way takabalo kay base nga bisan way sa kabia crucis ang iya mga pag-anto sa kabuhi mas sobra pa sa aton Via Crucis nga ginahalad yung man niya sa Diyos. Hindi na sa gani ka Via Crucis kaysa sobrang problema sa iya pamilya. Di ba? So hindi kita ka-judge. Pero kung nag-Via Crucis kita, kag naging bugalon kita, ay ano ayhan,
ang akon ba via crucis nakapapalapit sa akon sa Dios? O kung nagpapalapit sa akon isig katao? O kung basi nagpapalayo kay nangin bugalon ako, kay nagput down ako sa iban nga nakita ko nga way nagabia crucis? No? So ato na i-reflect naton sa ulingon, no? Ay, hindi taman kinahanglan nga isugid sa hoy, sang utubla nagbiya crucis ko. Amon iho, ginambal ko to sa akon kaugalingon nga duway siya gabiya crucis. Daw nahuya ako sa akon kaugalingon. Hindi naman. Imo malangyar, imo ya ipamalandungan no? So mga utod amo ina, no? Kung si Jesus sa sadtong ation sa aton ebanghelyo nag-remind sa tanan nga nagakadto sa templo nga ang inyo mga buluhaton nga dapat magpapalapit sa inyo sa Dios kag sa inyo isig katawo. Ang mga pangamuyo nga external nga ginapakita ninyo sa templo dapat maglatom sa inyo matag adlaw nga pagpangabuhi. Amo man ina sa aton ayhan kabay pa kasi sining panahon sang Kwaresma sa tanan naton nga mga ginabuhat nga mga hilikuton sa panahon sang Kwaresma, pagpangamuyo, pagpuasa, kag pagbulig sa aton isig katawo. Kabay pa nga ini magbulig sa aton kaang tanan nga maglapit kita sa Dios kag sa aton isig katawo. Kabay pa nga ini magdala sa aton nga mangin bugalon kundi mas may pagid nga mangin mapinalanggaon o kon mabinalakon sa aton isig katawo bangod kay natalupangdan naton naging ginakaluuyan ng kita sa Dios. Pamalandungan naton ini magtindog kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo nagatuo ako sa Dios amay nga makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta. Gato kay Kristo ay anak kabugto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Virgen. Insakit sa ni Poncio Pilato. Kinasa sa krus na patay kag inlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kanigalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito nga repasyaluwat sa paghukom sa mga buhi kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanaw sa mga lawas, sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. mga muyo kita agad nga magsimba kita sang matuod sa Amay kag halad naton ang aton kaugalingon bilang iya buhi nga templo. Sa kada pangamuyo ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Subong sang pagtinlo ni Jesus sang templo, kabay pa, nga matinluan man ang amon hunahuna kag tagipusoon, paagi sang pag-ako kag paghinulsol sa mga sala, kag mga sayop nga amon nahimo, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga ang mga nag-aalagad sa gobyerno, kag sa civil society, hatagan sang Ginoo sing kaalam, kapag kag katampad, agud nga ang banwa makaagom sang kauswagan, katarungan kag kalinong, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga tahuro namon ang dignidad sang lawas kag bugos nga pagkatawo sang tagsa-tagsa, kay ini templo sang Dios kag puluy-an sang Espiritu Santo, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga sa panahon sang Kwaresma, mangin matutom kami sa pagbiya sa mga sala kag mga bisyo, kag mangin mapagsik sa mga buluhaton sang espirituhanon, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga hatagan sang kaayuhan ang mga masikiton sang paghinulsol sang makasasala, sang kasanagan ang mga nadulman, kag sang paghidaid ang mga nakalamatay, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kag sa hipos, aton man ipangamuyo ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Diyos nga manamay tinloing amon tagipusoon sang kahigko sang sala, itugot nga alagaran kanamon paagi sa pagtuman sang imo buot kag paghigugmaanay, ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
pangabuyo kamo mga utod agad ang akon kagangin sa sakripisyo mahamutan sa Dios amay nga makagahom sang tanan. Batunod ta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot. Sa karayawan kay men sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kay sa bugos niya nga simbahan. O Diyos, paagi sining sakripisyo sang pagpahauli, itugot nga kami nga nagapangayo sang kapatawaran sang amon mga sala, magtuon man sa pagpatawad sa isa kag isa. Napangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Tapos kagangay gid, iyo papuslanon sa among kaluwasan niya sa gihapon, kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo, o Ginoo santos gamay. Gamhanan kagulay katapusan nga Dios, pagi kay Kristo nga amon Ginoo sa sining panahon, imo ginhatag sa amon ang kahigayunan sa pagbag-o sa amon kalag. Agod nga sa tapos kami matinluan sa lawas kag tawhanon nga mga kailigbon, maghandong kami sa mga butang nga langit non samtang nagakabuhi pa kami sa sining umalagi nga kalibutan. Ngani upod sa mga angheles nga mga santos nga gadayo kami sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo, tuburan sa tanan ng pagkasantos gani padalang imo espiritu pagpasantos sini mga dulot agad nga mahimo ini para sa amon nga lawas kay dugo sa among Ginoong Hesukristo. So wala pa siya gitugihan sa kamatayan nga ginbaton sa kinabubuton, nga ginkuha ang pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, nga panagtag sa imo gituton-an nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag magkaon sini kay namang akon lawas kay gitugihan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Ang palibot sa imong itutonan ni nagasiling, magkuha ka matanan ka manginom sa sining kalis. Kani mang kalis sa akong dugo, ang dugo sa bago kagulay katapusan na kasugtanan. Igawla para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani amay amon ginahalad sa imo ni tinapay sang kabuhi kag ining sang kaluwasan sa pagsaulog naman sa handumanan sa pagkamatay kapag kapanhaw sa imo anak.
Nagapasalamat man kami sa imo kay kami ginkabi nga mga tapos sa pagatubang sa pagalagad sa imo. Sa sining sakripisyo nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagambit sang lawas sa dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan na nagsapugo sa kalibutan. Imbita siya sa pagigugma upod sa amon sa Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo kag sa tanan nakaparian. Dumdumang mga sakop siya among katilingban na nagtaliwan nga may paglao nga mabanhaw sila. Nandamaman ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian, batunan sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga di ko nagkatambong, agad nga maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen, Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga Bana, upod sa mga apostoles. Kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadira sa iya. Ginatag sa imo Diyos amay nga mahagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo. Ang tanan na dungog kagimaya sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan, hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami o gudwalawas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami sa tanan ng palaligban, samtang nagapaabot kami sang balahan nga alaw nga amon ginalauman. Nga magabalik sa Jesucristo, nga man luluwas. Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidait kinabiling ko sa inyo. Akong pagidait kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan. Nagsunod sa imong gisiling, hatagi siya sa pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yarang gihapon sa inyong katanan. Kag yaraman sa imo. Magatagay kita sa tanda sang pagidait. Cordero sang Diyos,
Iyari si Kristo, ang kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, Nakutakos nga magsulod ka sa akong pulian. Ang pangimitang lamang sa kapulong, kamagayong akon kalang. Handog sa akon tagipusod nga ikaw akon nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banal nga Eucharistia. Akon idikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahulaan. Manluluwas sa akon kalan.
Palihog magtindog ang tanan. Mga buyo kita o Ginoo pagising tinapay imo kami ginpakaon sang kalanon nga amo ang pasalig sang imo langitnon nga misteryo kag ginpatilaw na kami sa daan diri sa duta sang mga palaabuton nga himaya. Nagapakiluoy kami nga sang imo sing mapainubuson ang amon ginahikot sa sini nga misteryo mangin mabinuligon sa amon paginawi. Napangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa sining palabuton nga Miyerkules, Marso 6, mayara sa patigyunon ang Diyos Gugma nga General Assembly diri sa aton nga Barangay Chapel. So gani ang tanan ginaagdagid sa pagtambong sa General Assembly sang ang Diyos Gugma. Alas 8 sa aga sa March 6, Miyerkules nga adlaw. Kag subong man ang aton nga schedule sang Barangay Lenten Recollection. So ang lignom aton ina pagabatunon nagikan sa Barangay Bulilaw sa March 10. Alas 3 ang takna sa hapon. So gani ang tanan ginaagdagid sa pag-upod sa pagbato naton sang lignom diri sa aton nga Barangay Chapel. Kag after sina magapatigayon kita sang vigil diri sa aton nga chapel. So gina-encourage gid ang tanan mga senior citizen naton, mga pamatanon, kay tanan naton nga pumulyo sa aton barangay nga mag-vigil diri sa aton sugod sa March 10. Sugod pagbato naton sang lignom diri sa aton nga barangay. Ang schedule sa aton nga recollection diri sa March 12. So magasugod ina alas 4 ang takna sa hapon. Mayara sang confession, anointing of the sick, kag recollection. And after sina ang aton nga Santos nga misa. So mismong aton nga mga kaparian sang aton nga parokya ang magakadto diri para sa aton nga barangay Lenten Recollection. So gani ang tanan ginaagdaman sa pagtambong sinang aton nga Lenten Recollection diri sa aton nga barangay. Kag ang lignom aton iga dulong dito sa may barangay Tabukan sa March 13. So gani ang tanan ginaagdaman sa pagupod sa pagdulong naton sang lignom dito sa barangay Tabukan. So yun ang aton mga schedule of activities sining Quaresma diri sa aton nga chapel. At the same time sa aton man nga parokya. So gani ang aton man nga Usana Choir padayon ang pagpraktis para sa palbuton nga Domingo de Ramos. So gani sa mga kabataan ang aton practice every Saturday. Alas 3 ang takna sa hapon. So gani sa mga maluyag mag-sponsor para sa ilang bayo. Makigaangot lang kamo sa aton niya mga youth ministry officers kay sa aton niya barangay chapel coordinator. So kinahanglan naton sang ilang bayo kag sang ibang panilang kinahanglanon para sa aton Usana Choir dito sa aton niya parokya. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Magduko kamo sa pagbaton sang bendisyon. Ginoo dumalahi ang mga tagipusoon sang imo mga tumoluo kag gihatag imo grasya sa imo mga alagad agud nga magpadayon sila sa pagiguma sa imo sang ila isig katawo kag matuman nila ang kabugosan sang imo mga sugo. Napangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kagamutan bendisyonan sa mga gahom nga Dios ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait tapos naton Santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong katanan.